National, 1,000 ka pesos nga reward igahatag sa makahatag impormasyon sa mga pamilya nga hindi kwalipikado sa 4-piece. 1,000 peso bill pwede sa gyapon batunon bisan na pilo. Sa balita international, 17 ka mamalidha sa Estados Unidos arestado bangod sa pagpatigayon sa hublag protesta sa tubangan sang Korte Suprema. Sa balita sa sports, Gilas Pilipinas na pierde sa Japan sa quarterfinals sang FIBA Asia Cup. Balita entertainment, Gina Pareño ginpainwala nga tomboy siya. Samtang sa balita espesyal aton pagistoryahan malihilihi sa engkanto kag duwende. Maayong aga Bacolod, mga aga bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga daw Miyerkules, Hulyo 20, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. This Mayong aga na mga ka-aksyon, good morning dira sa aton nga nag-monitor iya sa Facebook, no? Please like, follow and share lang kita sa aton sining FB Live, no? Salamat gid no sa aton dira iya nga nagpadayon nga nag-monitor gyapon, nagasunod sa mga programa diri sang Aksyon Radio Bacolod. Sa mga drivers naton dira sa nagkalain-lain nga mga terminal, sa mga miyembro sang nagkalain-lain nga mga Tricycle Owners and Drivers Association, dira sa Hutuda sa may Handumanan, Barangay Handumanan, good morning dira sa inyo, no? Sa may mga jeepney drivers naton, mga tricycle drivers, maayong aga gid sa inyo tanan. No? Dira man sa nagamonitor sa mga BJMP bla naton, may mga nagamonitor man action door sa mga BJMP mo, no? Morning. Ang aton dira nga mga PDLs, may aga dira sa inyo, no? Sa mga merkado, naglain-lain nga mga merkado naton, especially diri sa Bacolod, sa dalagko naton nga mga merkado, good morning sa inyo. Libertad Public Market, Burgos Public Market, Central Market, dira sa may Barangay Sumag, kumusta dira ang aton nga mga vendors? Miyerkules gali no, kahapon gali ang ang market day sa Barangay Sumag, no? Dira sa may Vista Alegre, sa Estefania, good morning sa inyo, no? Bisan sa mga merkado diri sa Barangay 35 bala, no? Maayong aga dira sa inyo sa Barangay Handumanan, dira nga mga merkado, good morning man. Sa ang Takuli, ang Singkang Airport may merkado ay sa imo na balaan. Singkang Airport. Daw ay no, daw ay sila wala ko merkado. Ang punta Taytay. Kasi mga talipapa lang goro. Ang punta Taytay. Punta Taytay, do wala man. Wala Kaya man. naman lapit sa Sumag eh. So, Oo. no need naman goro nila. Te ara sila Talipapa lang. ara sila sa ano pa nang gani sa mga ano ganila ng fishport bla pantingan da bla no sa nagapamanting dra, good morning man sa inyo, no? Of course, ang atong sining mga ka-aksyon nga ara gyapon iya naga-monitor sa atong sining pagpangalagad si Rose Ann Eriman dira sa maya Banwasang Murcia. Si Milili Uligo sa Banis Cafe, of course, good morning. Enrique Caballo Subaldo Jr. Atia Kim Eriman, good morning man. Sa liwat sa imo kay ating mayang aga sa imo, no? Kay Cielo Billones Arevalo. Ara sa naman subong sa kwan sa Malugo, sa Silay, no? Good morning dra sa grupo Malugo. Alin kay Cielo Billones Arevalo. Cielo, grabe nga ngalan, no? Ano ganito siya man? Ang Cielo is heaven. Ambot lang. Ano na siya nga, nga Tikwan ng Spanish Spanish, hello. Daw ang cielo, bala daw Search heaven. ta eh. Asa mo? Ha? I-search ta. I-search, sabi ko na no ang cielo na. May teacher man ko sa una sa UNOR, hindi siya naman teacher. Teacher lang sa UNOR. Si Sir Shelo Magallanes. Actually, na-feature na siya sa MMK Action Boy. Ang iya nga, Life story. Life story. Ba? Oo. So, kung magalit, subo. Nami.
nami. Nami sa kay ano Kaya na sila Shelo na search mo ay. ng Sky Action Boy. Sky tayo mga nito daw lapit-lapit man lang ako ng heaven, napitay mo lang sila. Do ka layo pa kay Sky, layo pa ng heaven mo. Ay na. Oh, kailang. Another one sa for heaven. Muna Shelo. Kay ang Solia is sun eh. Si Sol Lama Barnat, speaking of Solo, Sol Lama Barnatsa. Sawadik ha, Bacolod. Especially sa Barangay Handumanan. Good morning. Ang Sol is sun. Si Ma'am Van Mayo is still watching. Do kadamo sang nabasahan din nga mga do si Ma'am Van do ara nasa somewhere in the Philippines. Ate rin siya subong. Siguro kado kadamo See, di sa welcome back nag-greet, to the Philippines, Ma'am Van. So if you are coming home, welcome home, Miss Van. And excited to see you, to meet you, and to band with you. Band. Band. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, morning dra. O si Chay Indring dra, may aga ha, sa kay Chay Indring. Kay Teresita Yong. Happy birthday kay Kenneth Yong. Karon nga adlaw. Yes. Oh, Kenneth Yong, happy birthday sa imo. Dira sa may Deca Homes. Yes. Kag Sa may Barangay speaking Kabug. of birthday, Action Boy, happy birthday kay Naisel Fabol. Ay, birthday na Isel. Musta na siya man? Naisel Subong, 18 years old. Debut niya. 18 dibo. Abi ko na 16 ang dibo. Ay, 18 ang dibo sa babae. Oo. Wala na pala paging bago. 18 Wala pa gyapon. nalaging liwat? Wala pa. 18 gyapon ang debut. Ay, okay. So, ang 16 niya, Sweet 16 na tawag. Yes, Sweet 16. Okay, Si Francine, happy birthday sa imo, Naisel. Oh. Francine Natalie Bautista, good morning kuno sa pamilya Bautista, Monteras, Memis, kag Morales. Dira sa Barangay Maaw. Oh, si Suzette Morales dira sa Fermina, sa Barangay Maaw. Good morning sa inyo dira. Good no? morning. Speaking of Barangay Maaw, si Kagawad Imbong Imbong Campo. dra. Good morning. Morning. Okay, standby na kita sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:10. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginpaandaman ni Comelec Negros Occidental Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria ang mga nagasaylo sa ilang voter registration nga hindi magbinutig agud hindi mapasakaan sang kaso. Suno kay Ananoria, nagadamo ang mga nagaparehistro sa talatapan sang Comelec kag sa mga satellite registrations magud base sa bag-ong resolusyon gintugutan ang pagsaylo sang registrasyon sa mga botante. Nagapati si Ananoria nga may mga nagasaylo sang registrasyon bangod sa pag-inganyo sang pila ka mga persona ilabi na sang mga nagaplano sa pagpapili sa eleksyon. Dugang pa ni Ananoria, makabig nga isa ka election offense ang pagbinutig sang matudtuod nga address. Iya ginehemplo na tabo nga pag-convict sang Korte Suprema sa isa ka persona matapos na pamatudan nga nakahimo sang election offense bangod lamang sa pagbutig sang address. Ang sinuman nga mapamatudan nga naghimo sang sining nga sala ang may sentensya nga isa tutob 6 ka tuig nga pagkapreso. Be patient, no? Ang mag-sabi na, be patient. We're trying to accommodate everyone. 74,540 ka mga registrants sa Bugos nga Negros Occidental ang nagparehistro sa ika-15 nga adlaw sa voter registration may kaangtanan sa barangay kag Sangguniang Kabataan o kun SK nga eleksyon. Sa datos na ginpresentar ni Comelec Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria, 6,697 sa mga ini ang nakarehistro sa Bacolod, samtang 67,843 naman sa ibang banwa kag syudad sa Negros Occidental. Suno kay Ananoria, nagadamo ang mga nagparehistro samtang nagahilapit ang deadline sa maabot nga Hulyo 23. Magluwas sa Bacolod, may pinakadamo nga nakarehistro ang syudad sang Bago nga may 4,235, Kabankalan nga may 3,951, Cadiz City nga may 3,492 kag ginumpisahan ang registrasyon nagligad nga Hulyo 4.
Opisyal na nga ginlansar ang Bacolod Comprehensive Health Program o kung BACCHIP sa Bacolod Government Center kahapon na Martes. Ini ang gindungan sa 5 kadlaw nga medical mission sang syudad. Ang aktibidad ang ginpangunahan ni Bacolod Mayor Albe Benitez kaupod si Councilor Jesus Claudio Pontevilla nga among chair sang Committee on Health kag iban pa. Ginpahayag ni Pontevilla sa sining nga aktibidad, amat-amat nga ginarehistro sang syudad ang mga pumuluyo para sa BACCHIP nga pwede mausar sa tiyon nga ma-admit sa ospital. Suno kay Pontevilla, gina-finalize man karon ang agreement kaupod ang mga ospital, ilabi na ang mga pribado nga ospital para maduso ang ining programa. Sa Albi Benitez FB post, ginapanugyan sa mga residente nga magpakikangot sa ila punong barangay bangod tubtob 700 ka mga Bacolod nun ang maakomodar sa kada adlaw. Ginpahayag man ni Pontevilla nga sa iya impormasyon may executive order na ang impirmahan si Benitez sa sininga programa kag magasunod ang ordinansa para mapasangkat ini kag mapainan sang pondo. Launch sang aton nga BACCHIP program kung siya diin nga kada barangay ginaamat-amat sang ang mga registration ay hatagan ni sila sang card nga ginatawag nga BACCHIP card, no, Bacolod Comprehensive Health Program. Ginapangabahay ni Councilor Claudio Jesus Calao Pontevilla ang mga barangay kag pumuluyo nga opta ng kampanya kontra dengue sa syudad kag sang City Health Office. Suno kay Pontevilla ang chair ng Committee on Health, Lunes nga adlaw Hulyo 18 sa nagsapol ini kay City Health Officer Dr. Carmela Hinsoli kag ilagin talakay ang dengue awareness nga kampanya. Dugang pa ni Pontevilla nagligad nga semana may gin-author ini nga resolusyon nga ginaprubahan sa konseho angot sa cleanliness drive sa public ug private schools kontra dengue bilang preparasyon sa pagbukas ng klase. Sa record sa Bacolod CHO, tubtob Hulyo 9, 345 ang dengue cases sa syudad nga may 7 ka mga nagkalamatay. Magapatigayon naman sa information campaign paagi sa rekorida ang Provincial Health Office sa napulo ka mga lugar sa Negros Occidental nga may madamo ang kaso sang dengue hemorrhagic fever. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, iyan na lamang ginahulat ang pag-abot sang larvicidal agud pakikangutan ang mga local chief executive sa schedule sang rekorida. Tuyo sini nga mapahibalo ang publiko may kagtanan sa kadamuon sang dengue cases sa lugar. Sa dengue fever surveillance report sa PHO umpisa Enero 1 tungtong Hulyo 9, naglambot sa 2036 ang kaso sa Negros Occidental. Ang mga lugar nga may pinakamadamo ang kaso mo ang mga masunod: Himamaylan may 197, Kabankalan 186, La Carlota 162, sa Hinigaran may 156, ang San Carlos may 148 ka kaso, ang Siyudad Sambago may 116, Binalbagan 111, Pontevedra 88, ang Siyudad San Cadiz may 86, kag Kawayan 81. Rekorida nga tawag bala. Daw information campaign na siya, daw sort of a fiesta atmosphere. Ang top 10 nga nakita ta. Dira ta ma-concentrate sa rekorida. Si PHO Provincial Head Dr. Ernel Tumimbang. Ginpahayag ni La Carlota City Mayor Rex Halanduon nga nagsaka ang ila percentage kung booster dose ang paghahambalan. Ini kasunod sa mando nga no booster, no entry sa La Carlota City Hall kag duha ka mga buildings. Sa interview sa action hotline, ginpahayag ni Halanduon nga ang tikang para sa kaayos sang tanan kag para sa pagbalik sang maayong ekonomiya sang pungsod. Nibaloan ang mga empleyado sang syudad o kon pumuluyo nga wala sang booster dose ang kinahanglan nga magsumiter sang negatibo nga antigen test nga may duha ka semana nga validity. Ginklaro man ni Halanduon nga mga empleyado nga wala pa sang bakuna kinahanglan magsumiter sang negatibo nga antigen test kada duha ka semana kag kaugalingon nila nga gasto ang pagpaidalom sa antigen test. Nibaluan sa City Hall kag duha ka mga buildings na hamtang ang mga mayor nga opisina sa mga ahensya sang gobyerno sa syudad. Apisar nga madamo sang kritisismo, ginpanindugan sang alkalde nga nasambit nga tikang ang para sa kaayo sang tanan. Samtang ginkumpirma ni 5th District Congressman Dino Yulo nga may pamilya nga gin-evacuate sa banwa sa Binalbagan kag syudad sang Himamaylan kahapon bangod sang pagbaha. Sa interview sa action hotline, ginpahayag ni Yulo nga Lunes ang gabi sang makabaton siya sang report angon sa nagluntan nga pagbaha sa nasambit nga mga lugar kag gilayon ginmanduan ang staff nga magpadulong nga kung magdulong sang bulig. Suno kay Yulo, 6 ka pamilya ang gin-evacuate sa barangay Biao, banwa sa Binalbagan. Samtang wala naman mahibaluan kung pila ka pamilya ang gin-evacuate sa siyudad sang Himamaylan. Apang ang apektado sa pagbaha amo ang barangay 3 kag barangay Karadyoan.
Suno kay Yulo, nagpadala sa pagkaon kay iban pangabulig ay nga staff sa maapektado nga pamilya. May report man ginabaton si Yulo nga may pagbaha man sa barangay Saraet, apang wala pa sini makumpirmar. Nagpanugyan si Yulo sa pumuluyo, nga kung inoras na kag wala untat ang ulan, magpadulong na sa mga evacuation centers, ilabi pa ang mga lugar nga masami ginabahaan. Bukas na ang organizer sa nga Mascara Festival sa pagbaton sing booking para sa mga luyag magnegosyo kung magkuha sang kiosko. 3 ka mga festival sites ang sarang mabaligyan kaangay sa palibot sa Bacolod City Public Plaza, Bacolod Government Center kag Dalan Lacson umpisa Oktubre 1 tubto 23, 2022. 25,000 pesos ang renta sa food kiosk kag 50,000 pesos para sa corporate booth sa plaza kag sa BCGC. 15,000 pesos naman ang food kiosk sa Lacson area kag 50,000 pesos para sa corporate booth. Base sa anunsyo sa organizer pagi sa Mascara Festival Facebook page, sarang makapamangkot ang interesado sa Mascara Office sa Dorm 4 Negros Residences. Ginanunsyo man sa organizer ang mabarangay nga interesado nga mag-intra sa street dance competition, electric mascara, mascara by the sea, giant puppet kag giant mask competition. Magabalik man ang Miss Mascara Festival Queen 2022 kag intalan ang screening sa Agosto 6 tubtob 7 alas 2 ng hapon sa Northwest Inn. Action Radio Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa attack na nga las 6, sakon las 7. 1,000 ka pesos, gintanya nga reward para sa makahatag impormasyon sa mga pamilya nga hindi kwalipikado sa 4-piece. Samtang 1,000 peso bills, pwede gihapon batunon, bisan na pilo. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga ka-aksyon dira para Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit. Good morning dira kay Rochelle Evangelista, kay Nerissa Gonzalez, maayong agaman. Stay safe man dira sa Oton, Iloilo. Kay Rochelle Fulgencio Susana, maayong aga. Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Dennis Nuestro, Kagawad Imbong Jocampo, Ragyapon, upod si Kap Vito. Kap Vito Gahaton, good morning dira sa Barangay Maaw, no? Kag sa mga nagapangapida. Sa ginapangapihan ni Kagawad Imbong Jocampo kag ni Kap Vito da, good morning.
Kay Lito Valmoria from Paglaom Village, Barangay Mansilingan. Si Dina Magbato Malabago, maayong aga man sa imo dira. Yes, good morning man sa kay Teresa Linaha Cayaw sa siyudad man sang Bago. Si John Dexter Celis, migo, maayong aga sa imo ha. Kag kay Stella Marie Celis. Attorney Rex Celis, good morning man. Regards lang to everybody. Sino everybody? Na regards mo lang. Muna. Good morning, man action boy kay Ong Fu Jo. Good morning sa imo or Jo Ong Fu. Basta blogin suli yan. O kon Fo Jong Ong. Di ba? Fo Jong Ong. Kaya basi pa rin tinan ni Kim Jong Un. Ti Ong man niya. Ti pa rin, ti lapitan lang. G man lang diferensya. Okay. Gani man. Sorry. G man ang ganing diferensya, no? Sige. Oo. Kaya Teacher Romela Ilustrere Valo, action Ara boy. siya? Good morning, dre sa iya. Good morning, Teacher Romela. Mm. Kaya, sino ni? Sige, later lang ng mga mga ipagwita on air bala. Kaya, para mabatian gid nila Black Action Boy Yes, sa ilagid nga radyo ang ilang ngalan. Kanami Black Action Boy mabatian mo ngalan sa radyo gali no. Ay gana. Nakatilaw ka na bati mo ngalan mo sa radyo. Wala katilaw na ko. Ba? Di ang feeling mo. Tamyaw mo ko balahaw. Ha? Singin tamyaw ta ka no? Oo. Kanami gali nga mabatian ang imot. Kay gamay ka pa lang ka pamati ka na sa ako ni no. True. Fetus pa lang ko Action Boy ka pamati no. Ay kalay. Siling ko gid Action Boy. Si Kwan bala si amigo ko silang amigo ko na yan. Ligbong ni so bata pa ko ka pamati na kung siya yung moro. Hala. Gumao si Mariao. Gina-great man ni Teresa Linacayaw si Lilian. Ano puli si Lilian? Arisa? Oo, Lilian. Miss Lilian Bermudez? Bermudez. Nagpuli siya? Okay. Ang ma-design sa amon gown ni Action Eden sa ulihi. Sa ulihi. Sa ulihi mo panahon. Sa ulihi mo panahon. Like. Welcome back and welcome home kay classmate ko Lilian Bermudez. Ari siya gali. From Australia. Fresh from The Australia. land down under. Yes. Good morning. Ano hambal ni Miss Teresa, how? Ah? Welcome Welcome home. home. Kuno ati ari, gid siya gali. Welcome home. Siling ni Ma'am Luing Melos niya pagkabati nga ni Nanay Indring gwa naman iya ungab. Ay gala. Happy gid go. Greet mo karon liwa si Nanay. Yes, Action on Boy. air. Oo. Para ano gid siya super happy gid. Hambal ni Nanay Indring wala kagid kuno galubad. Ay, Sana, oh. ga pugis lang pro ay galubad. Kasabot, siguro pugis. Hindi na sa mga bayo muna. Oo. Ga pugis lang pro ay galubad. Nan. Amal siya mga branded. Pareho sang kay Action Dorel nga bayo. Subong, outfit niya. Brown na sa una. Nag-itom na karon. Ay, kalay. Action Boy, Nainit ko, Yan nainit. Kay Villa siya Villa ni Goro. Good morning. Sige. Si Remia Garcia, good morning man. Migo na to na one ball galyo. Morning si imo, migo. Kag kay Madam Alma Alvarez Galyo. And the RG Boys. Yes. Good morning. Ato ba lang plano nyo, migo, nga baklon? Nga ato ba lang pakita ko si mga picture to ba? Wala ka may pakita sa akin. Ikaw to, kung si Eden. Ikaw guro pakitaan ko to. Atong daw ATV bla? Wala ka maging pakita sa Ako akin. ka makita sa imo. Okay. Hindi gali pwede maristro. Ay, hindi pwede maristro. Hindi sa pwede kadlagan sa dalan gali. Inam lang mga ATV na lang ginagamit na sa mga si Ilocos to bla sa Sand Dunes bla. Ate, man na siling ko si mo ATV gid kay ATV. liga na to amba mo sakon man. ATV kabalo ko ng ATV na kay all-terrain vehicle na siya. Ang imo ini sang ATV. Gati siling ko ganay mo ATV guro. Kay daw UTV yung panginambal ko. Siling ko ATV. Ah. At hindi niya pwede Sige, sa marami ko kalsada. anay, all-terrain vehicle, marami ko na spelling, bla, all, bla, you. Hindi mo story. Galing. Hindi niya pwede sa dalan no Action Boy. Sa gani. mga ano lang na yan. Sa mga, let's say, sa mga dito sa mga sand dunes, to bla sa Or dra sa Ilocos. mga bukid-bukid sa Oo, trail. kay kuan na sa mo na pang all-terrain na sa mga mabudlay lang ang mga kuan. Yeah.
Kay Shell Talidong Beltran from Muntinlupa City. Oy, magandang umaga po. Good Diha, morning. diha na gulpin na nagagawa na. Nagdiha. Oo. Si Winston Goles, kasakapihan da ni Gani, sa may Purok 3, Barangay Recreo, Pontevedra. Yes, good Good morning. morning. Sa mga kapihan da, may aga, sa kapihan ni Gani, no? Gani. Kay may kapihan man si Lani. Oo. Sa kuha na iya sa Purok Well, Kalubay. mga nita na, no? Oo. Sige. O, standby na kita sa atong mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate. Aksyonalita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Sa detalye na sa ato nagapangunang nga mabalita national, handa sa paghatag sa 1,000 ka pesos nga reward si Department of Social Welfare and Development kung DSWD Secretary Erwin Tulfo para sa sinuman nga makatudlo kung makahatag impormasyon sa mga pamilya nga hindi kwalipikado apang padayon nga nagabaton sang benepisyo sa idalom sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps. Ini sa piyak sang unang apahag ni Tulfo nga tinluan ang inabulubanta 1 ka milyon ka mga benepisyaryo sa 4Ps nga hindi kwalipikado nga makabaton sang benepisyo. Suno kay Tulfo nga kung may mga kauturan ang informasyon kag mapapatudan ini sa pag-validate, makabaton sang 1,000 ka pesos nga reward ang tipster. Suno kay Tulfo, madamo sila sang nabaton nga reklamo sa hotline sang TSWD nga kinahanglan ma-verify sang maayo kung may kamaturan antes kakason sa listahan sang 4Ps ang mga ginareklamo. Kalakip sa mga kakasuna mo ang may mga ikasarang na sa pangabuhi apang padayon nga nagabaton sang benepisyo, nakagraduar na ang mga kabataan, nagsaylo sang ilang ginaistaran o kung napatay na kag iban pa nga mga rason. Pwede sa gihapon batunon bilang bayad ang bago nga 1,000 peso bill bisan napilo o ko naka-staple. Ginpahayag ni Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP Managing Director Tony Lambino nga dapat ginabaton sa mga business establishments ang mga ginabayad nga napiod nga 1,000 polymer banknote. Dugang pa bisan hindi illegal ang pagpilo o ko na pag-staple sang 1,000 peso bill, wala ginaengganyo sang BSP nga himuon ini. Pahayag pa ni Lambino nga kabahin pa lang sang test circulation ng 1,000 bill polymer banknote. Madumduman nga nag-viral sa social media ang hindi pagbaton sang pila ka mga business establishments sa napilo nga bag-o nga kwarta. Gain question sa Commission on Audit ang Office of the Vice President sa paggamit sa ilang survey, research, exploration and development nga pondo para sa COVID-19 related projects na ligang nga tuig sang si Vice President Leni Robredo pa ang nagapamuno sa opisina. Sa ilang 2021 report ngayon upload sa website sa Hulyo 15, ginpaig sang COA nga ang 25 milyones pesos nga budget sang OVP ang wala nagamit para sa isning nga purpose.
Sunod sa COA sa ilang pag-review sa transaksyon, naibaluan ang SRED budget ang realign nga gingamit para sa regular social services ang OVP, COVID-19 projects sa iban pa nga tinutuyo. Ginamuno man sang COA ang emergency purchase ng OVP sa COVID-19 antigen test kits. Base sa report, nagbakal ang Office of the Vice President sang 22,000 ka antigen test kits nga nagabalor sang 9.9 milyones pesos. Ginpahig sang COA, wala man sang urgent reason para sa emergency purchase bangod 17,000 sang test kits ang nagamit sa 2 to 8 ka bulan halin sang ila sini nga deliveries. Sunod pa sa COA, nakakinot pa kuntani ang OVP sang madamo nga kwarta kanungan sang konsiderasyon nga naganubo ang presyo sang antigen test kits bangod sa nagadamo nga supply sa merkado. Tuyo sa Department of Health kung DOH nga mabakunahan sa nga COVID-19 booster shot ang 23 milyones ka tawo sa sulod sa unang nga isa kagatos ka adlaw ni President Ferdinand Marcos Jr. sa serbisyo. Niyang base sa mando ni Presidente Marcos sa ahensya nga himuon more accessible ang booster sa publiko. Base sa datos ng DOH, sa 55 milyones ka mga Pinoy nga fully vaccinated kontra COVID-19, 15 milyones pala na bakunahan sa booster shot. Bukod naka 20 kadlaw na si Marcos target sa ahensya, kiban pang implementing units nga matagan sa booster doses ang hindi magkulang sa 397,000 ka mga tao sa masunod nga 80 kadlaw. Plano man sa departamento nga tagan insentibo ang mga individual kag local government units nga makalabot sa booster shot targets. Posible nga malakip diri ang pagpahalog sa pila ka restrictions sa ilang lugar. Angot sinigin pahayag ni Marcos nga hindi na kinahanglan nga maghimo pa sang lahi para himoon mandatory ang booster shots, pero iya ini girekomendar tungod dako ang nabulig sini sa recovery matapos maigos ang COVID-19 sa ikaduha nga kaiganan. Ginpadugya naman sa Department of Labor and Employment o kondole sa mga empleyado sa gobyerno nga hindi magkabalaka sa ginaplano nga right-sizing plan sa birokrasiya. Ginpahayag ni Labor Secretary Bienvenido Laguasma nga wala ini nagakahulugan sang pagbuhin sa mga tao sa ahensya sa gobyerno. Ginpatag ni Laguasma ang plano sang Department of Budget and Management nga nagakahulugan himuon lamang nga simple ang trabaho sa mga opisina. Isa sa mga pwede himuon ang mga pagsaylo sang tao sa iban nga opisina para mas mangin epektibo ang sistema. Dugang pasang tiglikom nga sa iya ginhalinan nga pribado nga sektor, ang kahulugan sang right sizing amo ang pagkaayo sa mga proseso kag reforma sa estruktura o kon organisasyon. Iya man gipahayag nga wala plano ang gobyerno nga dugangan pa ang kalamuon sa mga wala trabaho sa pungsod kung nga dapat magkalma lang ang mga empleyado sa gobyerno. Plano ni President Ferdinand Marcos Jr. nga ipadayon ang government-to-government deal sa gudma solusyonan ang nagasaka nga presyo sang abono. Nagapati si Marcos nga paagi sa government-to-government deals makabakal sa mas barato nga abono ang pungsod. Ginakonsiderar man ni Marcos ang pagpakig-angot sa pungsod China, Indonesia, UAE Malaysia kag Russia para sa pagbakal sang abono. Ginmando na sang presidente sa mga opisyal sa Agriculture Department ang paghatag sang datos kung sa diin pwede makabakal kag presyo sang abono subong man ang distribution plan sang ahensya sa panahon sang pananom. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. O, dira sa kay Juliet Cabrestante. Good morning dira sa imo. God bless to both of you. Ay, ikaw man. God bless Thank man, you. Juliet Cabrestante. Josie Lynn, morning. Kay Jean Oisiser. Kag kay Ray Flores Barrioga, still with us. Salamat and good morning. Ay, iba mo itong kay Gritcha karon sa on-air na lang yan. Yes, later na lang. And again, sa akong dira nga classmate. No, classmate. Si mga classmates. Sa kaya classmate ko na si Lilian Bermudez. Welcome home. And hope to see you one of these days. Yes. Ari na di siguro subong eh. Ara na guro sa bago eh. Kaya naka-welcome home na mong tiba siya. Ara na siguro da sa bago subong. And welcome back sa kay Miss Van. No? Siguro kung ara na sa Cebu Airport, nakasakay na guro sa aeroplano at this time. I don't know. Kay do may ano pa itong ambasi, dumalagaw. Pas lang sa family sa Cebu. Kay do ginsugat siya sa family sa Cebu. Okay, sige. So, base Why guro ka na- doon po si Dr. Matay? Wala siya kaupod. Yung likod ko ano na lang niya. Si Ma'am Van na nang bahala sa likod mo. Kung ano niya na. Kasi tadya ka na kaisa umpawan na. Basi kintudlo ama si ni Dr. Matt. Yes. Di ba? Nabilin si Doc Matt. Nya pagabot to just kick the back. Ama dadagalin ng word nga kickback mo. Oo na. Just kick the back. Kick back. Just kick his back. Kick back. Kasabat. Hira mo lang. Tama lang ang mga analysis, Analysis kag kag mga paralysis, dialysis. Tanan nga Amo lang analysis paralysis mo. na. Certain, ha? Mga analysis bla nga ginimo sa dalom sang puno sang paho bla. Sabi ko sa dalam duta. Ginag-greet man ni Ma'am Elizabeth Gamala ang yes ning apo. Si Caleb Jacob Candor Capuras sa iya 4th birthday karon nga adlaw. Happy birthday! Happy birthday Caleb Jacob Candor Capuras. Puro abi ko ni puro si. Puro si. Hindi ah. Sino ba may kilala ta Caleb man? Si Seb na ilang sa ihada miles no? Si Seb na yan. Seb. Sebastian. Wala Sebastian the Crab. Crab na siya sa kwan sa yan. sa gani nga ko na Sebastian. Ano pelikula man? Finding Nemo, hindi? Ambot nabalaan ko nga may crab yung SpongeBob eh. Si Mr. Krabby niya galing. Ay, Clive. Mr. Krabbe? Oy, Ang crab da? Sino? Hindi naman anong Krusty Krabbe? Krusty Krabby, may mo na Krusty Krabby. Budlay ko nila, talimayo ka lang. Tom and Jerry, lagi sa una nalingawan, pag action boy. Sino gani yung starfish? Si Patrick. Si Patrick. Patrick the Star. Starfish. Yan na siya. Si Sebastian gani. Sa kwan lang ng babae, lang nga mermaid, nga daw si Ariel. Ano mo na bla? Ano man? Si Sebastian, naranada. Ano gani, ng Little Mermaid. Little Mermaid. Ara na si Sebastian. Crab no? na dasa? Ano tayo yung ano? Tido crab na siya. Kasag na lang yayo ta kay Seb. Kasag. Sag. Pero tiguro pa lang aking din. Amo na yung makita mo kasi si Seb. Kasag. Kasag man. Sa Little Mermaid, si Sebastian, kasag na. Correct. Classmate ko ba no? Sila Lane Grace Ibarra. Good morning dala sa imo. Good morning. Isa man isa sa mga friends ni Lilian. Sila Lane Grace Ibarra sa Bago City. Good morning, man. Tapos sa Bago, isa mga classmates mo, tatlo ni sila, Tres Marias ni sila mo. Si Lane Grace Ibarra, si Jen Buerom, kag si Maria Fe. Anong pilido ni Maria Fe, man? Kasi hinubati. Tani ka na si Lorna, si Aida at si Fe, no? Daw, kwan sila mo daw, Tres Marias. Pero misla kasing along. Ambot kasi sila, ang pinakalibago na.
Ibig ko sino namin tingog, sino pinakalibago. Hindi naman ko sino pinakalamit tingog. Kabasher, plus si Bastion Boy. Tama man ko, tapos sino sila nga tatlo na pinakalibagon man. Swerte. Wala kaya kagi, Guro Rox endorse nga sa mga sing-along, may contest sa palibag-libag ay. Ay, wala ko na. Kagi na yan, mayara kami na yan, mayara na nagpa-contest, libag-libag yan. Agra. Mate. Pumiro daw, leading gid si Miss Dali. Oh. Miss Dali Dali Yasa. Yasa. Oh. Leading gid siya. Leading siya. Ah, pagkanta ni Erwin di Ambo Dililan. So na ya, why na ya? Uy, anak agad. Uwi, ana agad. May nanalo na May dayo. lalo na yung pagkanta ni... Siya na upod ni Miss Yas nga nag-host to sa ano? Si... Oo. Ogid. Oo, si Erwin daw. Ate da Ogid siya eh. Ah, why na ya? Duro ka mo. Uwian ka agad mo, may nanalo na mo. Si Dali, ka-expect mo itong daog sa mo. Di kayo may mga notes pa yan kasi Dali na igo, bla. Ay, yun. Sa'yo, Ogid siya. Ari ya, palit sa gula. Ay, kasabag naman. Do, parang kabati ah. Do, Mas- feeling ko very sad dyan. Tuod kita ya, kakuan nga, may pa-contest siya sa palibag-libag. Pag ka nag-intrack, hindi mo na kaya. Yan ah. Hindi mo na kaya. Ay, hindi ko na kaya, ya. Hindi Hindi mo kaya. Magpalibag Hindi ka kaya. Mudlayan ko bisan tuturon ko pang kapaglibag. Yeah. Kagawad M sa Bosso Morning. Kay Roberto Ducado dira sa taga Esmeralda, Bago City. Kag sa anak niya si Miense Joy Ducado nga nagapamahaw. Ay, sana all may pamahaw. Sana all. May pamahaw. Oh, sana may pamahaw. Ito na. Kita na. Bert. Homa Lumena. Good morning man sa imo, no? Good morning. Dra sa may, di na sa Kaliman. Sa Gardenville Subdivision, sa Barangay Tangob, Bacolod City. Good morning. Bino, si ang Esmeralda, si Purok Esmeralda. Correct. No. Kamo yan ni kuan ni Action Eden, okay na to niyo pa kuan niya, preparasyon para sa August. Diyan, andin na dampi. Ito ko tamo event sa August eh. preparasyon, Hindi no? dampi preparasyon. Storyan sa inyo mga OOTD sa Sa bansa. sa dito sa Anniversary, aton charot kantuan, ba? hindi sa kantuan ta. Handa na iya. Handa mo gani siling ko prepared da. January pala yara. Ang problema na naman kanon kay doon naggutok siya. So kailangan naman mag-jita-jita. Time pa ka mo, you still have a month to go. A month to go. Exactly a month to go. Today. Today, oo. Okay. So may time pa ka mo nga at least ang makabuhin kung bisan 5 lang ka kilo. Ito ka budlay. Kaya ta na. Kaya yan, oo. Ulan tali sige pamahaw di CSM. Kaya yun na, kay January plan nag-prepare na ka mo. Gani no. Oo, Pagka April asus nagtiko. Amo na lang. Nang para na tangandaan sa January tapos iduso ta gid nga didto tayo kay Na. amo na nga atong preparation mo. May lang gali na duso with the help of a senior citizen. Stand by na sa atong dugang nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya Action! tips sa mga nag-work from home. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye balita international, naglabot sa 17 ka mga mamalidha sa Estados Unidos kilon sa mga Democrats ang ginaresto bangod sa pagpatigayon sa hublag protesta sa tubangan sa Korte Suprema sa Washington. Sunod sa US Capitol Police na ginalakipan ini sa mga progresibo nga mamalidha nga sanda Alexandria Ocasio-Cortez kag Ilhan Omar. Patag sa mga kapulisan nga nagtuga ang mainis ang trapiko rason nga ginaresto nila. Sa kabilugan naglambot sa 35 ka tawo ang ilan na aresto. Nibaloan ginaduso sa manasambit nga mamalidha ang
kinamatarong sang kada kababainhan nga magpaidalom sa abortion. Sa balita naman patag negosyo, bastante ang supply kag demand sa mga produkto nga sakop sa monitoring sang Department of Trade and Industry sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginpaag ni DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nufable nga sa ila weekly monitoring wala sang pagbag-o sa presyo sa mga produkto, ilabi pa nga may ginbutang nga suggested retail price. Sa piyak nga bahin nagapadayon ang kampanya sang DTI para sa pagsuporta sang locally produced nga mga produkto agon makabulig sa mga magagmay nga mga manufacturers nga mapakilala sa masa ang ilang nga produkto. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 17 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 35 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 15 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginklaro sang veteranang aktres nga si Gina Pareño nga hindi siya lesbian o tomboy. Ini kasunod sang pagwa sang balita nga siya ang miyembro sang LGBTQ community. Ginpahag sini nga wala siya sang ihibalo sa matermino kag pagpasiguro niya nga siya ang babayi. Wala naman sini gin-deny nga sadto nakarelasyon siya sa isa ka babayi. Ini ang una nga beses nga nakapagrelasyon ni sa isa ka tomboy apang hindi buot silingon nga tomboy man siya. Sa balita sa sports, napaslawan ang Gilas Pilipinas nga makabanse sa masunod nga rounds ang 2022 FIBA Asia Cup matapos ginpierde sang Japan sa quarterfinals sa score nga 102-81 kagabi. Bangod sini, wala na ang national team sa Pilipinas sa kompetisyon. Nagpangayo naman sang pasaylo si Gilas Pilipinas head coach Chat Reyes. Sa pihak sa kaperdihan, gitbang ni Reyes nga lauman ang mas mabasko nga Gilas sa mga sunod nga kompetisyon sang 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers sa bulan sang Agosto. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy Wednesday! Yes, happy Wednesday! Happy Hump Day, mga Yes, ka-aksyon. Hump Ha? Day. Kaga ginagreet ko lang Action Doors ang happy birthday ang hinablos bla ni Ma'am Alegria Magtang Portal. Nga si Patricia Ann Magtang. Happy Happy birthday, birthday, Patricia! Patricia! Oo. Halin sa imo nga tita. Nga ginagpreparar gid sang madamo guro nga regalo ni siya. Wow. Tita Alig. Sana all. Damo regalo. Gina-greet ko man gali Action Doors kaya kasang ligad ko ni actually ng adlaw na meet. Sino? Daka. Dali kita kay pangitaon ko na. Pangitaang daan. Are. Happy birthday sa kay Kim Manzon. Alias also known as Spoiled Girl. Ay, Spoiled Girl? Spoiled girl? Belated happy birthday lang sa kay Kim, no? Sino Manzon. nga tamyaw? Isang miga yung mga si Tintin Nga spoiled man. Nga spoiled man. Outro man nga spoiled. Tintin na ba to, no? So, belated happy birthday kay Kim Manzon, also known as AKA Spoiled Girl. Wala ko balukang palang edad ni Kim ni. Basta kuha niya mo ng guro madabanta ko siya, guro arin niya sa mga 26 to 27. Basi kay edad mo blaw. Sige. Or kung basi sa beauty lang, hindi kita Basi young lang gid siya lang young taon looking lang siya. gid siya, no? Hindi maguro basi magulang man sa imo. Balantala na. Balantala na, magkuntala lang siya. Kilala bala sa Mayo bala para kabalo ka gid. Dason gari kung may makilala ka mga persons. Yung persons. Ibalo mo na ng mga edad nila. Usto. Para hindi ka na Kaya kaluya, maguro pa pakilala sa akon. Ay, Action Boy si Kim. Kim, pila edad mo kayo? Hindi man, chika-chikaho mo na. Chika-chikaho lang. Wala mo na siya nga, Kim, ng you look 16. Pero hindi 27. Ako ya, at least ka malo ka. Ay, nahan mo na. Hindi kayo, balong na yan nga. I should learn from you, gali, no? Of course. Kaya ko lang, magtanong, kung tahon mo gid edad. Kim, pila ka na Kim? So, ang balo mo lang nga, you look 16. Hindi 27. Ako ya. Meron pag ito na banat, pag ito nga sa isa pa yung kabanat na mo. Ano. Nga sa liga, may na-meet makubla, lawyer. Attorney siya, attorney Tanya, bla. Sa attorney Tanya. Sugad do ka na sugilanon.
Attorney, anong imo nga family name sang laga ka? Ay. Napirti nga banat ba? Abot So, siya mga- gali, ano pa siya? Wala pa Gali, siya. gali. Single. Single pa siya. Single, pero I don't know if ready to mingle. Hindi na guro. Okay, Ah, so si- sige. Kay Tindra, morning si Imoten. Sige. Lubaton, sister ni Kwan, ni Maria Lubaton. So sister gali. Younger Okay, sige, sister. Good morning. Sige. So si tita ako nagli. Tita. Sige. Rika Kim Manzon. Ay, yan Manzon. name. Amo ni ang may belated, actually belated happy birthday. Kay the other night pa ni sa nako na meet mo. Nagplapit-lapit mo ko to kay daw ka beautiful bla. Ay, nakalain. Dili kay kilala ni Tintin. Nancy Lingko, Ginaction Boy. Gali kay beautiful sa kay birthday niya. Sige. So, belated happy birthday sa iya. Tungod nga spoiled girls ati gin-spoil siya ni Tintin eh. Nice. Sige, ang balita special to kasi JM. Sige. Na sa daan. Ara naman no yawan man. Yawan to ni edit. Dahil si JM daan ko mga action boy. Kita mo gatalikod na sa. Yara So, naman no, diri- comment. Gusto naman edit ni ko no yawan mo ko ni edit. So, drita sa balita special. Ning mga lili naman sa Encanto kag Duwende naman ta. Katok Tintin. Diri naman to sa Encanto kag Duwende. So, ang una-una action boy. Bang una-una gida. Ang pinaka-una action boy. Ano lagi na. On action boy, antes ka kuno maghaboy isang mainit nga tubig sa duta, bala action boy. Maghatag ako na isang paandam sa mga duwende. Sumama ka na duwende, maboy ko na init tubig, gali ka mo, siya pasok ka mo. Kay ano action boy, kung sila kuno ang naapektuhan bala action boy or naigo to sang imo nga ininit nga tubig action boy. Sila kuno ang mahimo magbalo sa imo paagi sa paghatag sa imo sang balatian. Ay, muna. So sa may mga balatian, they check Tigay, kung basta mali may mo na naigo ka mga duwende. Mali mo man iya kung ara na sila. Di may excuse ka gani anay kuno. Matabi-tabi. Oo, antes ka maghaboy sang especially ininit nga Hindi mo tubig. magbasya. Oo, magbasya na sa Haboy mo na mo. Di ba siya iya? Haboy mo na, itsa mo na, basya mo na. Basya. Tingnan tubig. Kaya labi na bala kung naglaga ka bala, nagano ka bala, init ka bala tubig, bala ka maluto, kada bala sang manok. Nga, di ba, ginakabulbulan, manakasal mo na sang bulbul ang manok. Ano, Oo, ano kayo wala ka pamati. Yung mga nag-comment lang. Ano, how? Why man Away man. Sige. May So, nadumduman ako sa una. Kailangan po mo sa mga nadumduman bala action boy. So, mga action boy, ari mga lihili, malang action malihili, boy. malang. Kung wala ka di kapati, Manabi-tabi ka na yan, tapos yung magbasya, ininit. Tabi. Pabalo mo sila na mga friend, ano ka danay ha, mabasya ko danay, ininit ka tubig, likaw-likaw ka mo anay, kay basi maigo ka mo. Tinga nga ininit, ibasya. Ha? Nga ininit Sige, just in case pa kung magbasya ka, like for example, kay di ba, meron na kisa kung before ta magluto sang manok or kanong ano, daw Okay. lagalao. Ano gani? Lagalao. Ay, lagalao. Lalagaon. Malaon. So mo na, di ba kung kasang magpilo, kasang manok, kinanglang bulbulan mo, dapat iano mo siya sa tubig. Ininit, para hapos. Ah. So mo na balati in case nga iba siya mo na siya. So may excuse ka na. Okay? Labi na kung inyo nga. Excuse me, Dundi. Paano mo excuse me? Ha? Paano excuse me? Mapabalo na kaya Dwens, maboy ko. Dwens, maboy ko. Isang ano ha. Basya. Gali mo ha, boy. Basya ko na isang tubig ha. Na init ni. Likaw-likaw lang ka mo ha. Kay para likaw sa balatian. Tanong nga sa balatian na yatag sa imo? Wala ko kabalo. Depende sa duwende. Kaya kapag sa duwende, kung ano nagkakaangay ni siya. Depende ko sa kahapdos man nga nila mabatsyagan. Ang lain na ako, no? Pagkabati ka may duwende, action boy. Daw hindi ko bigid ba sa mapati sa mamo na. Daw hindi ko kapati mo na kayo unless nga wala pa ko kita eh. To see is to believe kuno. Wala pa ko kita mo to. Sila karo kay puli kapag itaan diri. Hindi ko mapati. Wala pa ko may pakitaan ako. Para at least. Kasi magabangkot na siya. Siya mo para magdala si mo swerte kung makalaw ka sa loto. Magabangkot na ako nung magawa sa luto. Ana. Oo. Correct. Nakakapati ka na sa mga duwende. Nga. Pala na ba may natabo ng duwende. Kanang ko nga mas nga duwende ha. Yan yung posisyon ng duwende. Kung nga ako, kay magambal sa duwende. Kung ano sa magambalaw. Wala, kami na, nangamon gawamon. Sa ko, ay, pag amuna, duwende da yun. Hindi ko kay balokan, o takbalo, may takabati sa tingog sa duwende mo. Wala ka balo. Basit lagko pa na sa tingog sa saton. Ay, Di ba?
Kasi lagko pa sa tingog sa aton. Ang Correct. duwindi ang tingog na batian mo. Sa drama lang na iya. Nan. Oo, sa drama lang na iya. Pero di natututo tingog sa dindig. Ba't ikaw la? Na, wala. Tika ron ka pa sinig duwindi na. Sige, bot ka daw ang mga lag ko nga tingog gali yan, nagali ka duwens. Na, Okay? So, next naman action boy. Antes ka kuno magtapak sa daw balay, balas ang subay, bala action boy. Bungsod Bungsod na tawag. Bungsod, anay. Subay? Anay? Anay. Okay. Ano na butang daw? Langgam. Langgam. Subay siya eh. Subay eh. Ang langgam sa Tagalog, sa Kaya yung sa Bisaya subay- naman niya pispis. Ay, anthill na panawang, di ba? Oo. Bungsod. Oo, timbungsod guro ya. So magpangayo ka anay ko sang action boy, sang excuse man nga malabay ko anay na kaya para hindi ka kuno. Sa ato na tabi-tabi tabi-tabi, yung mo nang ginahambal sa ibang tabi-tabi, malabay ko ha, di ba labi na sa mga sa mga kagubatan. Hindi ka maguro ka agi sang bunsod sa tunga dal sa highway. sa kagubatan yun ay no, ay na ano mo naman. Hindi mo. Alam mo na. Tabi maging sungi ni mo yaman. So man action boy para hindi ka kuno hampangan sa mga isa ka mga espiritu dra. Muna. Kung maglabay ka na hindi ka mag-excuse, posible may espiritu nga maghampang Muna galing kasi agad. magbutong-butong sa buhok mo. Huwag naman tabi-tabi, ili. Tabi-tabi ka. Okay? Magsabat ko nung bungso man nung kadayaw. Ikaw. Ikaw, Windows siya mo ka namin noon. Bitabi. Labay lang ko. Labay lang ko. Hindi madto dahil. Kasi lang hindi ka makadto dahil. Dito lang sa una. Sa mga garangan. Kasi mas toriyak hindi sa dinde. Oh, may story ko ya. Istorya Kay once in a lifetime. So willing kami stress dinde. Oo. Ang mga dinde da. Maduwindi dahil istorya nyo ko, gaya nyo ko numero, kay tayo sa luto. Kaya basi ini pa magdala sa aton sang Swerte. Kung daw ko sa loto, ganta action boy 1 million. Ay, thank you. Okay. Salamat Sige. nito. Pangutangan, pwede yung pangutangan. Ha? Pwede yung pangutangan. Uy, pwede gusto mo i-advance? Hindi talaga pahulan. Ano, yan, saan ako bayad? Duril, totoo may 1 million na to mo daw sa luto. Makadaog 1 million. Basi gusto mag-i-advance, iyatagan to lang ka check. Sige. Pero way lang unod. Check lang. Okay? So next action boy, sulion mo kuno ang bayo mo. Kung amo man, Talang, diba? magtalang ka. Sulion mo kuno ang bayo mo. Kay basi kuno posible na action boy, nga ginahampangan ka kuno sa maengkanto. Ah. Kagi ka na action boy? Nga? Nga doon nagtalang ka? Why Maduwar lang sulit ang ginagyan mo. Daw. Wala man no. Ay, hindi. Kagi ko na. Daw, kuha nang nakadamo sing nainom la. Lain na mo ya. Tungod na ya sa ilimnon. Oo. Aray, hindi ka gijahubog ya. Hindi ko to gani. Nakaparking man. Nansilig. So may lang kung may alarm ang imo sa lakyan, kaya pwede lang nga pinduton mo ga. Aray ko di. Pero ko, wala ko, ang daw sulit kasi imo ko. Ano, iban ko nang balila ko. Sulion mong bayo mo. Oh, so lion kay amo na nagtalang ka. Di ba arab lang hala do na agyan ko naman. Dito ka pila na niya. O do mo lang gyapon na. So sulion mo na ako nung bayo mo. Di ka may matabo na kung sa siyon sa madlag ko nga malls. Alain naman na yan. Lain naman na sa madlag ko nga Di malls. kundra ka sa lag ko nga malls, masuli ka na yung bayo mo. Tingalas lang binugol. Kaya Tigil lang na kung bayo mo, suli yung bayo mo. Nagtalang. Nay, nagtalang. Ay, suli ang bayo mo na. Suli ang bayo mo, hindi pwede na, Charot. niya nga. Nangyari ko sa SM. Oh. Aring next action boy. Hindi ko no mag-ihi sa mga sa punso. Bala ano itawag sana? Sa bungsod. O sang mga duwende. Kay mabalos na sila kuno sing mo. Ihian ka Manila. Posible. Especially kung kabaho sa ihi mo lang. Pangsot. Ay, baho gid siya. Hindi ko sa pagsot. Ang baho gid siya. No. Yan, hindi ka magpangi sa mga bungsod kaya basi magbalos ang dindi. Oo. Ihian yaman ka. Yung taga katulog kang Kaya, tungod balay na sa sang dindi, kung mo ang bungsod, Ah. hindi mo pag-ian kay balay sa dindi, kay kung mabalo sa ihian niya ng balay mo. Na, niyawan ka gid. Tapos pag-ihiya si mo gabaha. Baha din na pag-ihiya. Okay? So, mo na nanay buwas ka mo naman ni Action Eden. Sinima Mayroon man padayo. bilin ta. Mayara pa bili. Hindi mo boss ka mo naman sa isa ka Damo pa dindi. mga... Kamo naman boss ang isa ka dindi. Mga duty. Ala, ikaw tinagambala, hindi ako. Bala ka na. Kung makabati man to si Action Eden, ang nagambal sito si Action Boy. Good morning kay Tito Awin Torres, the Action Boy. Oo, yes. Ang magluwas ko sa bayo, ang chinilas, pag sulion mo, ay klain. Hindi ka naman wala. dusmo? Chinilas, Sulion mo, sulion? chinilas mo. Ano ba naiya nga tapakan mo sa babaw? Ambot. Ano sa wala gulo to? Mo na gulo namin niya. Budlay mo tapakan sa babo. Hindi ka nalakat ya.
Oo. Sabad. Okay? Kaya Tintin Lubaton na morning sa imo tin. Cecil Celestial Hipti Batislaong. Mo nang balita gana. Sige. Good morning. Kurt Nathaniel de la Torre sa Sindaguba, Apurok Dulunan na Sindaguba sa Central Mao. Merly Gonzaga, Jocelyn Song Comedia Hadag morning, Virgil Pinda. Si Beth Butal Pilayo. Mas may pagani ko nga mabagas-bagas siya mo din, hindi mo basa sa sang imo kay ingod nang basa paglabay mo sa. Ate, basi malabuan. Sali Semiliano Dioso sa pamilya Semiliano Esparagosa kag Dioso. Okay? Sige. Okay. Sobra na tayo. Mga ka-aksyon ninyong papatiya na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Hulyo 20. Standby na sa Aksyon Hotline, upod ka Aksyon Art Tay Hupon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Dorel Cabato. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.